Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho suno sa pagtuon. Mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaa nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam lang sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sa diin nagalin ang nagadabadaba nga kalayo. Imahinasyon ko lang bala to. Apang nasaksihan kong nagkalayo ang sofa. Kag-arap pa ganing sunog. Ibutang kong dagger nga inidiri sa lamisa. Kag magwa diri. Si Bugs, tawgan ko siya. Meg, makitay kita karon sa plaza, ha? May kinahanglan ako nga isugid sa imo, eh. Sige. Kamusta nagaling utod mo? Nakaabot na bala dito sila ni mami kag daddy mo? Wala pa ako sa ideya, Mig. Apang nag-expect man ako sang ilang tawag sa pong. Nagaulat-ulat lang ako sang makadali.
Kaya kung magkasigilano na kami, amo na inang pagtabo natin dito sa plaza. Okay? I-off ko na ba lang ang cellphone ko? Mahimo pa man kita nga magkasigilano sa pila ka minutos. O nga aman, aring ihambal mo sa ako na ho. May labot ini kay Ivana. Ivana? Ang babae ba lang basta na lang nagtuhaw sa kwarto ko? Wow! Nice name Ivana. Ote, ano na to kiban mo haw? Nalipat pa gani ako magpamangkot sa imo kahapon tungkol sa natabo sa utod ko. Tugangan pagit sa natabo sa guest sa hotel. Kabudlay ko wala sila ni daddy kag mami. Ay, by the way, Gili, ano galing natabo sa mag-asawa? Wala sa balita. Ha? Ano nga wala? Wala pa man may balans ang doktor kung anong kaimtangan kag kung anong kabangtanan kung nga nagsubo sila santo. Ginatunan pa nila ini tubtub sa bungmig. Anyway, mabalik kita sa mga babae. Amoy nang gusto ko nga ihambal sa imo karon. Nga karon pa. Kung pwede man ang subong. May kabudlay ipathag sa telepono eh. Hindi mo ako mapilit, Meg. Ano? Sige. Kagabi mo, siguro hindi mo pa ako pagpatihan. Ano? Ate, sige. Hindi na kita magpadugay pa sa pagsugilanon subong. Kibasib na kung magpanawag na sila ni Mami. Masobra na sa 24 oras sila nga nakahalin sa airport sa Manila. Meg, ikamusta na lang ako sa ila, ha? Okay, Miga. Thank you kita. Sige, Meg. Bye. Bye. Do I look good? Hindi. Angayan siya sa ginasuksok niya. Bagay sa iyang husay sa giyabuhok. Nga wala ka nagasabat. Nga ginatulok mo lang ako. Hindi ka gidya diwata kung tulokon. Mabalik naman bala kita sa ginabala natin kaina. Dason, masakit naman ang ulo ko. No. Hindi ka diwata kung tulokon. Kundi daw supermodel. Kag sigurado ako, makaangkon ka sang madamo nga kwarta kung mag-supermodel ka. Salamat ha. Dali na. Malakat na kita. Kari ka. Abi mo? Tubtob subong. Do hindi gihapon ako makapati nga nagkakatabo ang tanan nga ini. Do nagbugtaw lang siguro ako kag ang tanan nga ini. Isa ka damgo lang. Isa ka matahom nga damgo. Hindi ini damgo. Jutayan ka lang mapatay sang maligno kahapon. Kagkuntani, magapabilin ako din sa kalibutan. Nga kaupod ka. Nga. Hindi ba lang nga gusto mo dire? Gusto ka? Gusto ko nga magpabilin din sa luyo mo. Amo ina ang tandaan mo. Kadamo sang tao, no? Oo, Ivana. Joshua? Gusto ko kuntani. Makatilaw sang ginatawag ninyo nga ice cream. Sige. Dito kita, Mabakal kita sa ice cream. Nagatulog si Joshua sa balalagyan sang ice cream. Hala. Kadami sa ginauyatan sang bata nga ina, Palapitan ko siya. Daw algodon nga ang iya kulor, rusas. Dason, ginapiknit niya kag ginakaon. Bata? Ano na? Cotton candy? Gai ko, bi? Hala, kunamit.
kadamo sa mga talan-awon diri. Kadamo sa mga booth. Kag hindi ini ang una nga kahigayunan nga makita ko ini sa kalibutan sa mga tao. Kag lain gid nga ako mismo ang nagaupod sa ila sa pagselebrar. Ato? May dako nga teddy bear? Masunod ako sa booth nga ina. Gusto ko ang teddy bear nga ina. Migo, paano ko makuha ang teddy bear nga ina, oh? Kwan. Amo niyo. Kinanglan mo nga magbakal sa mga rings nga ini, oh. Kung mapasulod mo ini sa tunga sa botilya, ang madaog mo, among magagmay nga mga teddy bear. Pero kung ang tanan nga rings nga ini mapasulod mo, makuha mong pinakadako nga teddy bear. Hindi ko makita si Joshua. Wala akong makapangayo sa kwarta sa iya. Migo, hatagi lang ana ako. Karon ko lang bayaran kung mag-abot ang upod ko nga nagbakal sang ice cream. Ate, sige ma'am. O, Ario, o. Salamat ha. Diin ko inipasulod. Dira ma'am ho, sa botilya nga ina, o. Sige ha. Ginapunterya gini sa Mayo. Ina, kung makapasulod siya. Oh, hala. Napasulod gini ang tanan nga mga ring sa isa lang kapagabuyo. Hala! Napasunod ko tanan! Nagdaog ako! Miss? Hindi na lang pagbayari ang mga rings ngayon na. Ihatag ko sa imo ang gindagan mo. Kag mahalin ka na lang tayo na. Ha? Ngaaw! Basi kung may makakita sa imo. Kag agaron kaliwat nga magkadto dre. Maputukos na iya. Kinami sang teddy bear ko Ginakos ko. Samtang nga nagalakat ako. Ba? Ferris wheel? Pero ang nanamian ko amo mga balloons nga nahigot sa Ferris wheel nga ina. Bilang nga dekorasyon. Ay, salamat. Ay, abi ko anay kung nadula ka na. Joshua? Nagbakala ako sa ice cream. Nadula ka na yun sa panulo ko. Kaya nga may titibir ka. Gindagaan ko Napasulod ko ang tanan nga mga rings sa botilya. Ha? Nagdinaya ka ha? Wala Pero never mind. Siguro ginbuligan ka sa hangin nga wala mo lang naibalaan. Ang ice cream mo gali, Abi! Kanamit! Do bata jutay ka nga bag-o lang nakatilaw sang ice cream ba? Kanamit gid matuod Subong pa nang ako makatilaw sini. Kanamit! Kung gusto mo magkaon pagkatapos sina, mabakal kita liwat. Joshua? Nga nga wala nila ginapandar ang Ferris wheel nga ina, Kwan. Temprano pa Karon pa na nila pandaron mga lasay sang gabi. Gusto mo pa lang nga magsakay dira? Oo, Joshua. Hindi ka magkabalaka. Kilala ni Bogs ang nagamanage sang rides dire. Ginasiguro ko sa imo.
kita ang una nga makasakay dira. Kag makita mo si ibabaw, kung anong katahom sang isla kasanag, ilabi na kung gabi. Madamo gid nga salamat, Joshua. Joshua? Naano ka? Wala akong makahibalong. Kaya na ko pa nabatyagan nga daw. Daw may kainit nga nagakurit sa bilog ko nga braso eh. Pareho man kahapon sang hapon dito sa hotel. Samtang nagapauli ako. Anay ka? Buligan ko ikaw? Ba? Ano ini? Dumi na batyagan ako nga hindi maayo? Dumi na simutan ako nga itom nga mahika sa hangin? Aha? Hindi ako mahimo nga magsala, Joshua. Ba? Ano ato? May isa bagay ka bata nga natumbaho! Ano ba lang nagkalatabo eh? Joshua, may maligno. Ano? Dili ka lang ha. Ako matubang sa ila. Mahimo ako sang pulon-pulon nga hangin parehas ini. Ari na, ihaboy ko ini sa ila. Ivana? Anong natabo? Nga nadulang mga tao. Sa diin sila nagkadto. Ari kita sa tunga sang panahon nga ara sa idalom sang gahom sang maligno. Kag kinahanglan atubangon naton sila. Ano? Apang sa diin nga kita nga kalibutan. Ari kita gihapon sa inyo kalibutan. Kag magtan-aw ka lang sa palibot. Amo gihapon ini ang Isla Kasanag. Ari gihapon kita sa plaza. Apang nagdulog ang oras kag panahon sa aton. Sa mga wala na lakip sa normal nga mortal. Atugling babae kay na nga natumba. Anong natabo sa iya? Ano atong bagay nga nagwa sa iya? Wala ko makahibalo, Joshua. Apang sa subong, ang dapat mo kabalakan, amo ang kahimtangan naton kung paano kita makahalin diri. Anong mood mo silingon? Ari kita sa lugar nga sa diin nagailinaway ang mga maligno. Sila ang mga maligno nga nagapamatay sang kasubong nila para nga madugangan ang ilagahom. Kag mas nga nagabaskog sila. Kung mo, paano kita makahalin diri? Kung maperde mo ako. Hindi. Babae? Babae nga nagasuksok sang kapa nga ito? Sinong babae nga ina? Isa siya ka maligno. Ha? Sa katahom niya nga ina? May ginagamit siya nga lawas ang mortal, ang maligno nga ina. Kag sigurado, patay na ang tag-iya sang lawas nga ina. Hindi na pala mabuhing ila biktima kung magbiya na sila sa lawas nga gingamit nila? Depende. Ikaw isa ka maligno? Husto ka. Kagduha na lang ang kulang para mangin isa na ako ka primera klase nga maligno. Kag idugang ko ikaw, diwata. Iba na, ano blang bot silingon niya? Anong bot silingon sang primera klase nga maligno? Hindi ako sigurado. Depende sa kadamuon sang mga napatay niya. Kung tani, kung ari lang si Ezekiel. Ezekiel? Sino siya?
isa ko kasuod nga abyan. Siya ang may pinakamabaskog sa amon ginarian. Tungod, anak siya sang isa ka batala. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magamatahong magsukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! This is the time to be reminded of the true spirit of the season, the birth of our Savior Jesus Christ, and the gift of our salvation. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson, nagatamyaw sa inyo sang mahimayaon nga Paskwa, kag malipayon nga bag-ong tuy. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels kag makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa isa naton kamaukod nga tagpalamati nga nagapatawag lang sa ngalan Dindo. Nagapanuigon na siya sang 22 anyos. May nobya siya katawag lang naton kay Ganda. Nagustuhan sang ilang mga ginikanan ang relasyon nila kaduha, gani wala sang problema ang paghigugmaanay nila. Tub-tub nga nag-abot ang isa ka adlaw. Tub-tub nga may nag-abot nga pagtilaw sa kabuhi nila. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Dindo nga iya man ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Pagtilaw. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Ara naman. Dindo. Ara naman ang sakit. Ganda mayo pa siguro dalon ko na lang ikaw sa ospital. Kaya kasako na sa pagsakit ng pusoon mo. Pasig na kung ano na ina.
Hindi na kita mag-usik pa sa tiyon. Dalong ko sa doktor subunggid. Sa sina, may bala naton kung ano ang rason. Kung nga agar gasubong ka sina. May bala pa niyog si Mama. Tawgi siya. Para nga makaapo siya sa akon. Oo, ganda. Dindo, kinahanglan gid nga maoperahan siya. May nagtubo nga bukol sa matris niya. Kinahanglan nga makuha ina. Agon nga makapahuway na siya sa kasakit nga ginabatyag niya. Tita, mamangkot lang ako sa imo. Ano ina? Kung maoperahan siya, may posibilidad pa ba nga makaangkon siya sang anak? May... amo inang wala ko mahibalaan. Apang ang bukol man lang ang kuhaon, hindi man ang matris niya. Mga buyo na lang kita, nga hindi matabo ang ginakahadlukan naton. Mga buyo na lang kita. Kaina pa si Ganda dira sa sulod sang operating room. Apang tubtob supong, wala pa matapos ang iya operasyon. Amaya pa siguro, tita. Magpauli ka na lang kag magpahuway. Pahibalon ko lang ikaw karon. Tawagan ko ikaw dayon kung matapos na ang operasyon niya. Madamo gid nga salamat, Dindo. Si Ganda, wala gihapon siya nagabugtaw. Makaluluoy man siya. Kadako sa bukol nga nakuha sang doktor sa matris niya. Apang bisan paano, mapahamtang na siya. Tugod makapahuway na siya sa sakit sa tagsang atikihon siya. Hindi ako magaling sa tupad niya. Gusto ko nga ako gidang una niya nga makita kung makabugtaw na siya. Dinto? Kamusta ng pamatyag mo? Medyo kinatuyo pa ako. Gusto ko pa nga magpiyong ang akon mga mata. Kung mo sina, magpahuway ka. Arila ako sa tupad mo. Bantayan ko ikaw. Salamat, ha? Ginpahibalo ko na ganit si tita. Ngari ka na sa imo pribado nga hulot. Nasugilanon mo na bala ang doktor kung saan ako mahimo nga makagwa? Wala pa. Nga aman? Hindi ako gusto nga magtinir diri sa ospital. Hindi ako gusto nga mag-absent sa klase ko sang madugay. Tinguhain lang nga magbalik tayo ng kapagsik mo.
Agad nga mabalik ka na sa pag-eskwela. Salamat, gid ha. Salamat sa pag-atipan mo sa akon. Ano ka bala? Ikaw pa? Palangga ko gid ikaw katama. Ikaw ang extension sang kabuhi ko. Wow ha. Touchman ko ba? Sige na. Magbalik ka na sa pagtulog. Kay bantayan ko ikaw. Basi kung ginapangita ka na sa inyo, Dindo? Pila ka adlaw ka na nga wala makapauli sa inyo? Ginpahibalo ko na sila, tita. Nga ari ako diri sa ospital. Ginsugiran ko sila nga ginoperahan si Ganda. Amo bala? Gali. Nakasigilano na kami sang doktor kay ina, tita. Kagsunod sa iya, mahimo na ko nung makagwa-buwa si Ganda. Salamat naman kun amo. Kagsubong pa lang, ginapasalamatan ko ikaw sa pag-atipan mo kay Ganda. Sa pila ka adlaw, kapag tiner mo diri sa iya sa ospital. Gustuhan gid nga mo birthday naman si Ganda. Kay magayo ng operasyon niya. Kinahanglan, makapagita na ako sinisang irigalo ko para sa iya. Nakaibalo na ako kung ano ang gusto niya. Happy birthday, mahal. Salamat, mahal. Birthday gift ko sa imo. Wow! Kadako gid sinihaw. Hindi pala gusto mo nga may hagson ka pirmi. Amoy na ko nga bakal ko ang dako nga stuffed toy nga ina para sa imo. Salamat gid, mahal ha. Nagustuhan ko gid ini, mahal. Salamat gid ha. Ma! Sinong nagkuha sang stuffed toys kung nga dako sa ginabutangan ko man? Nga wala na to sa iya lugar? Nagsunod ka ina ang ginablos mo sa imo kwarto. Ginampangan niya ang imo nga stuffed toy. Pati ang ribbon sa liog sini nahubad na? Wala mo kagiging saway, mahaw? Bay, Ganda? Kay balo ka nagid nga bata ang nagahampang? Kagula man at tumagubak? Sugod subong, maha. Hindi na ka mo magpasulod sang bata sa kwarto ko. Kay basi kung masakit ko lang sila kung magpasaway pa sila. Bay, Ganda?
to ganing kinambal mo, mahal? Amo na kay wala ka nagapamati. Nagahambal ako. Pero mata mo ya. Dito sa mga babae nga nagalabay. Namot lang ko tuya sa iyang attire. Amo ko nga ginasunod ko sa sampanulo ko. Hindi ka pa kontento sa akon, haw? Ganda? Ano ba ginapangambal mo? Wala mo gid kuya mahangpan. Oh, shit! Nagausik lang ako sang laway ko. Mapauli na lang gani ko, ah. Dira ka na. Ganda! Ganda! Magbalik ka diri! Ganda! Ato na siya. Ano ba natabo sa iya man? Katasik siya makikig subunga. After effect ayan hindi sa operasyon niya. Do hindi na mo inihaw. Do hindi na siya si ganda sang una. Halos na hinalian kimitanan sa batasan niya. Matapos siya maoperahan. Nagbago ng pamatasan niya. Kay bisan mga ginikanan niya. Nabudlayan na magpaayon sa iya. Ano ba na natabo sa iya? Ano? Nagakusmod ka naman, ha? Wala, ah. Ano ba ang problema mo, man? Wala gani. Bungol ka? Amo ng problema sa imo, eh. Hindi ka manugid kung anong problema mo. Problema gali ako para sa imo? Hindi amo sinambuot ko silingon, ganda. Kung maghipos ako, wala naging sang iban nga ihambal. Kundi may problema ako, bisan wala. Kay permi ka na lang bad mood, eh. Nano ka man? Hindi ka man amo sila sa una. Mapuli na ko, ah. Dayon mo lang kapagakig. Dayon mo lang kasungkod. Dira ka na gani. Ibayaan naman niya ako. Nga ba na nagasubong sila si Ganda? Nga, ah? Wala na nagakadto diri mga bata sang magulang mo. Kay nahadlok lang kuno sila sa imo. Perme ka lang kuno nagapangakig. Nagaano kuya sa ilahaw. Natakaan man lang kuya sang ginahod nila, yama. Para ginasaway gid lang sila. Mga bata na iya. Kinaiya na nila nga maghampang kag magdinugsing. Ay, te. Ako pa yagali ang may sala karon, ma. Ay, ambot. Hindi ko na ikaw mahangpan, Ganda. Halos ang tanan. Hindi na makahangop sa akon. Nagbago na kuno ako. Anong ginbago ko, haw? Abi, sugiri man ko bima kung may ara gid man. Ginakapoy na ako, Ganda, ah. Mapahuway anay ako. Abi, gusto rin ilang ibi. Maghipos ka na. Anong sala ko, haw? Nga panulo ko.
Do nagapagamo na lang ako sa inyo. Wala ka masasala, ah. Abi, maghipos ka na. Matuod man lang yung ginasiling, kuya. Nga natakaan, kuya, sa mga gahod. Nagalingin ganing kung luko kung damo sang tawo. Kung magamo ko sina, nagbago na dayon ako. Abi, gusto na ina. Ha? Pasayluhan lang kami kung ano man ang nahambal namon sa imo. Okay? Basi ikaw, sa pila kadlaw, matakaan ka man bala sa ako, no, haw? Kagilisan mo na ako. Hindi matabuin na. Hindi matabuin na, ganda. Bisan ano ka pa, hangpon ko gihapon ikaw, tub-tub mahimo ko. Ma, may dala ako nga cake. Pamahawan naton ini. Nagasto ka pa? Tani, wala mo na lang ginibanan ang allowance mo? Peace offering ko lang ini, ma. Kabalo ako nga naglain gid ang buot ninyo sa akon. Ano abi kay nagasabat ka na sa akon eh. Hindi ka man amo sinasang una? Sorry na gani, ma. Tinguhaon ko na gid nga mapalawig ang pasensya ko. Promise. Basta, ha? Promise, ma. Ma, di nang timbang mo nga gwapa? Oh, ngaan naman. Tulo ka ba lang pamalansya niya sang uniform ko, maho? Ay, pinalagpat gid ya. Bah, ukot pa matuod ina. Abi ihatag sa akon, kay plansahon ko liwat. Ay, kanami na balasang adlaw ko, ma. Hindi ako gusto nga mangakig. Relax ka lang, okay? May ka doon nagbalik na sang amat-amat ang pasensya mo. Nagwapa ka na tulukon. Salamat, gid ha. Salamat man sa pagpasensya mo sa akon. Kung ginsupok mo man siguro ako sadto. Ambot lang kung ano nang nadangta naton. Side effect lang ito sa bulong agin dapat sa imo siguro ka. Siguro, nagtahaw na. Kaya nagbuot ka naman diwat. Nagmad girl ang ganda ko. Mayo lang gani. Kay may good boy ako kagwapo nga nobyo. Kundi, nagbalik na sa normal ang kabuhi ko. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Dindo, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, pagtilaw. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday, Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896.
Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 milligrams ang calcium. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawang. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawang. Will sing my Amo ining akon abyan nga nasiling sa imo, nga dalon kumigason. Si Julina Halili. Ay, Julina, day? Nga daw sinaurungan ka sa pagtulog sa partner ni Migason. Kag amo man siya sa imo. Oh, si Lema? Oh, Mami? Kilala mo siya, si Lima? Chay, siyang akon ilo niya kinapalagyuhan. Si Lema, salamat kay nakita ko gidman ikaw. Nga anak kaabot ka diri. Kag nga ginapangita mo ako. Si Lema, patawara ako. Ginhinulusulan ko nang nabuhat ko nga sala sa imo. Magpati ka sa akon. Bisan magluhod pa ako sa imo at tubang, agad patihan mo ako. Buhaton ko ina. Patawara ako, si Lema. Patawara ako. Hindi na kinahanglan nga magluhod ka sa akon at tubang. Agad nga magpangayo sang patawad sa akon. Sa nasiling ko na. Napatawad ko na ikaw. Bangod kun wala mo ato ginbuhat sa akon. Wala ko makilalang mga tawo nga among nagakadapat ko nga palanggaon. Ay, salamat. Salamat, si Lema. Wala na ako naghahandom nga patungdan mo ako sa pagpalanggang ang ginasiling mo. Tuma na sa ako nga mapatawad mo ako. Amo lang inang pangayoon ko. Ang kwarta nga ginbilin sa amay mo sa imo, wala ko gingasto. Ginbutang ko ato sa bangko sa ngalan mo. Kag mahimo mo ato nga makuha kung ara ka na sa husto nga edad. Ay, Mami,
Kinapatawad ko na ikaw. Kag wala na ako sa napatyagan nga kaakig sa imo. Akong dapat ka magpasalamat. Bangod bisan paano, ginpadako mo ako. Ay, salamat. Salamat, Silema. Mami, namiss ko ikaw. Isa ini ka matahom nga adlaw para sa aton tanan. Ang mas maayo nga mainom ana kita sang kape. May dala ako diri nga cake nga ginhimo namon ni Silima kahapon. Sige, Che Maura. Mangapi kita. Sige. Ihanda ko ang lamisa. Libay, salamat man sa imo, ha? Amo galining tuyo mo, kung nga gindala mo ako diri. Isa ina sa akon plano. Luyag ko ga makabulig sa imo. Pero, malsada gihapon ako sang prutas, nangason. Hatagi siya kung pila nga prutas ang madala niya. Kag sino gani ang ngalan mo? Libay. Shortcut sang Liberty, Ay, di ka mo magpalibog, Pagkahapon, makabayad na ako. Kay Libay, pasalamat ko sa imong prutas nga madala mo. Bangod gindala mo diring akon iloy. Wala siyang kaso, day, Ay, dali diri miga, Libay. Kay ato dito sa sulod ang iban pa nga mga prutas. Ati, oo, migasyon. Hindi ko mahibalan kung saan ako makapasalamat kay Libay. Ang matuod, naadlok ako nga mapatay. Nga hindi ako makapangayo sang patawad sa imo, Silema. May balatian ka bala, Mami? Oo. Apa nagakinahanglan ako sa dakong akwarta. Kag wala ako sang magasto. Suno sa imo, may kwarta nga ginbilin sa ako ng akon amay. Oo. Ginbilin niya ato. Sangdalon kanya sa ako nagod at ipanon. Ako din di mabulgar nga may babae siya nga ginahuptan. Ang imo matuod nga iloy. Sino nga akon matuod nga iloy, Mami? Kilala mo pala siya? Oo. Kilala ko siya. Nakaibalo siya sang magpakikita ako sa kay Delia. Ang asawa sang akon utod nga si Leonard. Kag dito, nakaibalo siya nga patay ng utod ko. Kag amo man ang akon hinablos nga si Isabel. Matuo din ha. Nasakitan ako sa natabo sa akon pamilya. Apang ginakaugtan ko si Leonard. Kag amoy na nga nagpalayo ako sa ila. Nagsiling ka nga kilala mong akon iloy. Oo, Silema. Kag siya man nagapangita sa imo. Sino siya, Mami? Kag diin siya? Sa diin siya, Mami? Nagatrabaho siya subong sa iban nga manggaranon. Apang nagsiling siya na kung makita ko ikaw, isugid ko ngang bugos niya ang kabuhi, ginhinguyang niya sa pagpangita sa imo. Nagsiling siya nga patawaron mo siya. Kag wala kanya natagan sang iloy nun nga pagpalangga. Sa diin ko siya makita? Dalon ko siya sa imo, Silema. Mami, salamat, kid. Oo, gali. Nagsiling ka. Naginbutang mo sa bangko ang kwarta nga ginbilin sa akon amay. Ihatag ko ato sa imo. Gastuhon mo sa pagpabulong mo, Mami. Hindi ko kinahanglan ang kwarta nga naghalin kay Leonard Amador. Makahibalo ko magnegosyo. Kag ang negosyo namon nga inini ng ason,
Magauswag ini. Kag husto na ini para sa amon. Salamat sa imo, Selema. Kaayos sa imo. Kung may mabulig ako sa imo, magpalapit ka lang sa akon. Handa ako sa magbulig sa imo. Nalipay ako para sa imo, Selema. Sa katapusan, nakilala mo ng imo madrasta. Ginsugid sa ako ni mama ang natabo. Apang, sino ba lang matuod mo nga Iloy? Nagpangako sa akon si Mami Julina nga dalon niya sa akon ang akon Iloy. Kag suno sa iya, madugay naman ako kuno nga ginapangitas ang akon tunay nga Iloy Ramil. Ay, kag nalipay ako. Sa adlaw sang aton kasal, makita ko sila nga nagahandom sa kalipayan para sa aton nga duha. Maayo kay nalakip na ako dira. Agoy, agoy. Patuo, Julina? Diddo ka maistar sa akon balay? Oo, Libay. Pero kinahanglan nga ipakaayo naton ato. Kiman madamo na sang buslot eh. Oo man. Ugali, wala ako sang kwarta. Ang akon ganansya sa binalagyan ko sang prutas. Husto la sa akon pagkaon. Kaginahatagan ko man ang akon hinablos ng sibugad. Baka luluoy man ang bata nga ato eh. Ilo na siya sa ginikanan. Kag, wala na siyang nagaatipan sa iya, magluwas sa akon. Hindi ka magpalibog. Madamo ako sang kwarta. Ha? May siya diin maghalin? Ginhatag sa ako ni Selema ang kwarta nga ginbilin sang amay niya sa iya. Nabutangin na sa bangko. Kag mahimo niya nga makuha kung aran siya sa husto nga edad. Kagdako ang kwarta nga ina, Libay. Nagsiling siya nga, ipabulong ko kuno ina. Ipakaayo naton sang balay Kapag katapos, dito na kita maestar. Ay, abaw! Ay, hala. Do siya hindi ako magapatis ni. Kag akong maatipan si imo, Julina, samtang nagapabulong ka, ha? Oo, Libay. Sili nga si Bogart, ha? Nga magkadto si Dari sa akon. Si Bogart, nagsiling siya sa akon. Nga siyang masakay sa kabayo kung magpakasal na si Ramil kag si Selima. Siya nang madulong sa mga prutas sa tindahan. Kag ato sa dito subong sa balay ni Maura. Daw hindi siya makahulat nga makasal na si Ramil kag si Selima. Man, siyang mabulo sa pagpangabayo mo. Kada adlaw, inapanilagan ko kundi nagaagi si Selima. Kagang iya dua ka mga upod ng mga gurang. Wala sila makaibalo. Nga ginatanaw ko sila sa teleskopyo halindiri. Hindi ako magpasugot. Nga makadtos sa imo ang party ni Isabel, Selima. Kinanglan madugang ina sa amon palartidahon nga magutod. Wala ka sang labot sa amon. Tungod anak ka lang ni daddy sa amon mutsatsa. Aha.
Nakahibalo na ako kung ano ang akon buhaton. Nakahibalo na ako. Bantayan ko sila. Handa na kami ni Maura Silipa. Malakat na kita. Ikarga na nato ng gindugos nga paho ni Simeon. Ara na, Chay! Kuhaon ko lang ang kalo ko. Aring kalo mo. Salamat. Base malipat ka ha. Amo na lang ining katapusan mga pagpangabayo, ha? Wala sa mabulos sa akon. Hindi maluyag si Chay Ason nga mauntat kami sa pagpamakal sa mga prutas agon nga ibaligya. May mabulos na sa imo. Ano? Ay, sino mabulos sa akon? Si Bogart. 15 anyos pa lang siya. Apang ansyado na siya magpangabayo. Bisan mabulos siya sa imo, masaligan ng bata ngayon na. Tingala ko man nga masami siya nagakadto dire kay. Siya galing mabulos sa akon. Ang kasal naman naton among imuhandaan. Pabay ang negosyo ninyo kay Che Ason kay Mama. Maayo eh. Kay wala pa gani eh. Ginkuhaan mo na ako sa mabulos sa akon sa pagpangabayo. Hindi ka pa sina. Luyag ko nga mahanda na nato ang tanan para sa aton kasal. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga hulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. Will sing my Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom nga drama, Jessica. Jessica, mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon